The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Aton Ginoong Kristo nagpahayag sa 1:35, Ako amo ang tinapay nga naghatag sang kabuhi. Ang nagakari sa akon indi pagutumon, kag ang nagatuo sa akon indi nagyed pag-uhawon. Maayo nga adlaw sa inyo mga abyan kag utod sa Ginoo. Nagapakig-upod naman sa inyo sa siningation ang aton matag adlaw nga palatuntunan sa kanginan nga ginatiguluhan tinapay sa kabuhi. Ang ini nga programa nahalad sa pagpamlandong sa pulong sa aton Ginoo sa tinutuyo nga magtubo kita sa bugay kag sa kaalam sang aton Ginoong Kristo. Gani pagig-upod kamo sa akon, kaya sa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamlandungan sa pulong sa Ginoo ang pagpuyo sa landong sang makaako. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sininga adlaw makita sa Salmo 91, kag akon pagabasahon ang versikulo 11 kag 12. Ang pulong sa Diyos nagpahayag sa aton mga Salmo 91, versikulo 11 kag 12, kay siya magasugo sa iya mga manugtunda sa imo, sa pagbantay sa imo sa tanan mong dalanon. Bayawon kanila sa ila mga kamot, basi nga makasandad ang imo tiil sa bato. Kalantahon, ginatiguluhan, all the way, my Savior leads me. Kag isa ini siya sa mga madamo nga mga kalantahon nga nagapatuhoy kung paano ang Ginoo nagagiya kag subong man nagatatap sa aton. Kag ang ini kalantahon naglaragway sang aton ni Ginoo nga do katulad siya sang isa ka manugpahalab, kag ang tagsatagsa nga iya, ang tagsatagsa nga mga tinubos niya, ang tagsatagsa ka mga kaanakan niya, mga karniro niya. Kag siya nga manugpahalab nagadulong sa tagsatagsa ka mga ubihan niya kag mga karniro sa isa ka madabong nga halalban, kag subong man nagapainom sa malinong nga mga tubig. Amo ini ang aton niya Ginoo. Hindi siya magpanugot nga madula ikaw kag ako sa iya, kun hindi nga iya ikaw kag ako pagatipigan tub-tub nga iya nga mahuman kag mahimpit ang iya nga saad didto sa iya nga ginarian. Kay ang aton ni Ginoo bilang aton dako nga manugpalab, iya nga tuytuyan kag pangunahan kita, kag tungod sini ang iya nga maluluyon nga bugay amo ang magagiya sa aton, maghatag sang kalipay kag subong man dako nga kasiguruhan. Kay siya amo ang aton dako nga manugpalab. All the way, my Savior leads me. Now, bag-o kita magpalayon sa pagtuon naton sa pulong sa aton ni Ginoo. Kung may mga kauturan kita kag abyan nga nagapamati sa aton ni broadcast kag wala ikaw sing Biblia nga ginatamdan sa tion nga magpamalandong kita, may mga ginapanghatag kita diri nga Biblia kag libre ini, kag ang inyo lamang nga himuon amo nga ipadala ninyo ang inyong kumpleto nga pangalan kag subong man ang inyong address, kag tingmoan gid naton nga mapadalaan kamo. Ipadala ninyo ini sa akon diri nga cell number 0917-1880-832. Liwaton akon 0917-1880-832. Kag kung may ara kamo nga mga pamangkot o kon bisan pagani idugang o kon ipaklarar sa aton diri nga pagpamlandong sa pulong sa aton ni Ginoo,
pwede gid ininyo inimatext o kumatawgan ako. Kaya malipay gid kami nga may baluan namon kung diin nagalabot ang ini nga programa naton sa kanginan. Kag sa liwat, ginapasalamatan ginaton ang aton ni Ginoo sang dako naman ni pribilehyo nga makapadayon kita sa pagatuon kag subong man sa pagpamalandong sa iya balaan niya pulong. So magapadayon kita diri no, living under His wings. Amo ini ang aton diri ginatun-an nga kamatuoran. Kag ikaw kag ako ginatagan kita sang Ginoo sang dako nga pribilehyo nga bilang iya nga mga tinubos may ara kita nga pribilehyo nga maka pakig-upod kag magpuyo sa idalom sang iya nga pakpak. Hindi lamang ini nga maghapit kita o kunod pasilong kita, kung hindi nga himuon naton ini nga aton nga balay. Puluyan naton amo ni ambot silingon sang sini nga dinalan sa kasulatan diri sa Salmo 91. Kag nagapahayag ini sang handom sa aton Ginoo nga permanente ini. Subong man niya ang aton nga relasyon sa aton Ginoo, permanente ang ini dapat nga kahimtangan. Permanente man, kay nga man wala na sang labing maayo pa nga duog kundi ang yara sa paginakop kag yara sa idalom sang pakpak sang aton nga Ginoo. So umoy ning kamatuoran diri nga aton nga natun-an. Kag naibuluan naton nga indi lamang inigili nagapayag nga ang aton nga Ginoo do katulad sang isa ka manok nga inang nga sa diin nagatipon sang iya nga mga piso kag ginatago niya ini sa idalom sa iya pakpak agod nga iya ini nga maambligan ayan sa katugnaw sa kagabihon ukon sa tunga sang bagyo nga hindi sila maulanan ukon nga tipigan niya ini protektaran niya ini ang iya nga mga piso gikan sa ayan mabangis dra nga mga kasapatan nga buot mag halit sa iya dra nga mga piso. So mo ini ang makita naton sa pulo sa Ginoo. Kung hindi diri man naton masapuan sa pulong sang aton ni Ginoo nga ang ginatawag naton diri Holy of Holies. Balaan sang balaan. Amo ini ang duog. Nga sa diin ginambal sa Biblia sa aton diri ang takong duog sang labing balaan. Nagapahayag ini sang isa ka duog nga sa diin natago kag ano ini nga duog amo ini ang ginakabig nga Holy of Holies nga yara sa tabernakulo o kon sa templo. Kag nga ang ini nga duog dra na sulod ang ginakabig naton pinakamalahalon kag labing importante nga butang sa sulod sang tabernakulo. Kag amo ina ang ginatawag naton the Ark of the Covenant, ang kaban sang katipan. Kag ang ini nga kaban sang katipan may ara dira sa ibabaw sina ang ginatawag naton mercy seat kag ara dira ang duwa ka cherubim nga sa diin nagauntay sang ila nga mga pakpak kag nagatabo ina sa pagtabon sang mercy seat. Amo ina makita naton sa pulong sa Ginoo. So kung lantahon naton sa Biblia, ikaw kag ako subo nga ang kaban sa katiban nagapahayag gina sang presensya sang Dios. Ikaw kag ako hindi lamang kita makadangop kun hindi makapuyo kita sa sina nga duog nga ginakabig nga tagong duog sang labing mataas. Katawom sang kamatuoran nga makita naton ato na ini nga ginsaysay sa nagligad nga dako ini nga pribilehyo para sa aton. Kay nga aman kung isusaon nato ng puno sa Ginoo sa daan nga katipan wala ang ini nga oportunidad. Hindi tanan-tanan nga mga Hudiyo
pwede makapalapit sa pagsulod sa Holy of Holies, balaan sang balaan. Kung hindi, isa lang katawo. Amo ina ang ginatog naton high priest. Kag hindi siya makasulod sa bisan ano lang nga oras, sa bisan ano lang nga adlaw, sa bisan ano nga bulan. Kung hindi makaisa lamang sa isa ka tuig, kag ang ina nga adlaw, amo ina ang ginatawag naton Day of Atonement. So, tamaan kaiwat ang ini nga butang sa daan nga katipan. Apang nagapasalamat kita nga sang ang aton Ginoong Kristo ginhalad ning ikabuhi didto sa krus sa Kalbaryo. Kag sang napatay siya suno sa ginambal sa Biblia sa aton ang kurtina nga amo ang nagasiparar sa duog sang Holy of Holies sa ginatog naton holy place nagisi ina. Halin sa ibabaw, pagadto sa dalom. Kag ina nagapatimaan nga may ara na direkta nga makasulod, makapalapit, makadangop, kag subong man makapuyo na ang tagsatag sa katumuluo sa presensya sang aton nga Dios. Ina tungod sang nahimpit kag natuman kag nakumpleto nga bulahaton sang aton Ginoong Kristo sa pagluwas sa aton gikan sa aton nga mga kasalanan. Kaya kung aton isasaon sa pulong sa Ginoo, isa lagid kabutang nga hindi makapalapit ang tao sa presensya sang Dios tungod sa iya nga sala. Kag sang ginluwas kita sang aton Ginoong Kristo gikan sa aton nga kaluwasan, paano ina? Paagi sa iya kamatayon didto sa krus sa Kalbaryo, ginbayaran niya ang silot, ang penalidad sang aton nga sala. Kaya ang hambal sa Biblia sa aton, ang kabayaran sa sala among kamatayon, kinanglanon gid nga mapatay ang aton Ginoong Kristo. Agod yung mabayaran niyang aton sala, paano na ito nibaluan nga nabayaran niyang aton nga sala? Paagi sa pagkabanhaw. Kaya ang pagkabanhaw, amo ini ang pagdaog, batok sa kamatayon. So, kung aton gali isasaon sa pulo sa Ginoo, ang kamatuoran niya makita naton yung musini. Ang ini nga pribiliyo, may ara kita nga kalipay, may ara kita kasiguruhan, may ara kita kaisog, nga magpalapit sa presensya sang Dios. Kaya nga man, nangin matarong kita paagi sa pagkamatarong sang aton Ginoong Kristo. Amo na nga nagambal ang Biblia sa aton. Siya nga wala sing sala, ginhimo nga makasasala, agod mabato naton ang pagkamatarong sang Dios paagi sa iya. Katahom sa kamatuoran niya makita naton sa pulong sa Ginoo. Kag amo ini ang aton nga kahimtangan. No, sa pagpadahayon naton diri, sa pagtuon naton sa sinibala nga dinalan sa kasulatan, isa man kabutang nga makita naton. Kag aton nga matun-an sa sini nga dinalan sa kasulatan. The safest place in this world is under a shadow. And that is the shadow of the Almighty God. Amo inang makita naton. Nadunduman ko sang una, sang grabe pa ang Cold War, no? Ang pagkontrahanay sang USSR, no? Kag sang USA. Ano ang masami nga ginahimo sang mga Amerikano? Nagapreparar sila nga basi kung bombahan sila sang USSR. Kag tungod sini, madamo sa ila ang naghimo sang ginatog naton underground bunker. No? Naghimo sila sang balay nga konkrito nga yara sa idalom sang duta. Kay para sa ila, amo ini ang
pinakamaayo. This is the safest place in the event of the nuclear war. Apang kun aton niya nga lang taon, sa aton espirituhanon niya kabuhi, hindi gali ang underground bunker. Kun hindi, ang landong sang makaako, sang labing gamhanan nga Diyos naton. Ang kalibutan, para sa ila, ang pinakamaayo, the safest place on earth is money. Kwarta. Kung damo ka kwarta, ang tanan-tanan ni mo kinahanglan kag gusto ni mo, pwede mo makuha. Kag kung damo ka kwarta, ma-influensya ka. Bisan hindi pa among ginapahambal mo, tungod may kwarta ka, tuuhan ka sang tawo. Apang nibaluan naton, nga wala sang kwarta nga makahatag kasiguruhan sang aton nga kabuhi. Ti ang iban, para sa ila, ang ila titulo, ang ila posisyon. Ang muna, kadamo sang tawong interesado sa politika. Apang naibaluan naton, nga bisan ang politika, wala, kag hindi makahatag sing kasiguruhan sa aton. Kaya nga aman, mga umalagi ini nga mga butang. Kag tungod ang aton Diyos, amo lamang ang nagapadayon. He is the eternal one. He is the immutable one. He never changes. Ang katahom na kamaturan niya makita naton diri, nga siya gid lamang ang makasarang sa pag-amlig sa imo kag sa akon. Kaya nga man, He is the Almighty One, ang labing mataas, ang labing makagagahom. Wala na sang iban. Amo ini nga ang aton gali kasiguruhan sa pagpangabuhi, yara sa aton nga Diyos. Apang isa man kabutang nga dapat gid naton nga intindihon amo sini. Kag nga dapat nga imo gid kag akon ini nga ibutang sa aton nga tigipusoon. Kag amo sining kamatuoran diri. God does not promise to protect us from trial, but to protect us in trials. Kung sa aton pa, kung mag-amlig ang Diyos sa imo kabuhi, wala ina gapatimaan nga wala nagid ikaw sing mga pagtilaw kag mga kabudlayan nga maatubang kag masugata sa sini nga pagpangabuhi naton. Kung hindi, may ara gid pagtilaw, may ara gid kabudlayan. Apang tipigan niya kita sa tunga sa mga pagtilaw kag mga kabudlayan nga imo kag akon nga ginaatubang. Ang silingon sinibala nga daw katulad sa imo kag sa akon nga nagapanglakaton kita sa dalan. Kag may posibilidad nga madamo sang mga tunok dra, madamo sang mga bato dra, ayan may buka pa nga mga botilya, o kung may ara pa dra siguro mga tuktukon nga sang o kung anano man dra, nga mga butang ara sa dalan. Ang aton gali nga Ginoo, amo sini, wala niya ina ginahawanan sa mga tunok, wala niya na ginakuhaan sa mga bato dra, o kung wala niya ina ginapahigad ang mga lansang. May mga tinion nga aton man ina nga matapakan. Kag may eksperyensya man kita sang kasakit. Pero sa tunga sinayara siya nga nagatipig kag nagaamlig sa aton sa gihapon. Kaya nga aman, kinanglanon naton ang ina nga mga kabudlayan, ang ina nga mga pagtilaw, agod nga magtubo kita sa aton nga pagtuo. Kag hindi lamang amo sina, ang aton man nga pagsalig sa bugay sang Dios nga nagatipig kag nagapadayon sa pag-amlig sa aton. Amo nagali ang katahom kunyara kita sakay Kristo Jesus. He promised us protection, not
to protect us from trials, but to protect us in trials. Amo na iya kun aton usasaon sing maayo sa pulong sa Ginoo, ang tanan-tanan nga nagakahitabo sa aton kabuhi hindi lang maayo kundi may malain man. Pero ang tanan-tanan nga ini maayo man o kun malain man yung ma-eksperyensya naton, may kaayuhan gid nga ginaaman ang Ginoo sa punta sina. Mula nga maisa ka managwali katahuman sang iya diri nga paglaragway sa aton sa sina nga eksperyensya naton. God's goal is not to bring us down but to lift us up. Amo naglima kay kita naton sa pulong sa Ginoo. Ang handom sang Ginoo sa imo kag sa akon indi gali nga tudson niya kita, kun indi batakon niya kita sa tunga sang ayhan, kinawad-on, kag subong man kabuganaan. Ayan sa tion sang masakit o kun sa tion man sang maayo nga panglawason. Ang tinutuyo sang Ginoo nga gintugutan niya ikaw kag ako nga maka-eksperyensya sa sina nga makaimtangan, nagakalinain niya kaimtangan. Agod nga mabatak niya kita, indi nga tudson niya kita. Amo na ako aton yung lanton katahom sa ginambal diri sa Biblia sa aton. May mga manugtunda nga nagabantay sa imo kag sa akon. Samtang nagapanglakaton kita, bayawon nila ang ila nga mga kamot. Agod nga bayawon ka, agod indi ka makasandad sa mga bato. Katahom sa sinakamaturan niya makita naton. Ano inabot silingon? Pag-amlig ina sang Ginoo sa aton kabuhi. Ayan, wala lang kita kabalo. Pila ayan kation. Nga kuntani, may malain nga butang nga natabo sa aton. Apang tungod yara ang pagbantay sang Ginoo paagi sa iya manugtunda. Ang ina nga butang wala natabo sa aton, kay ginamligan niya kita. Di ini balang kamatuoran nga makita naton sa pulong sa Dios. Nagapakita lamang ini nga butang aton maeksperiensyan sa tion nga magpasakop kita sa aton Ginoo paagi sa iya balaan nga pulong. Kay sa tion ni ikaw kag ako, nagasunod kita kag nagatuman kita sang ginalaygay, ginatudlo, ginasabdong sang pulong sa Ginoo sa aton kabuhi. Aton maeksperiensyan ang pagpangabuhi sa idalom sang landong sang aton nga Dios. Kag ang iya nga pagpakamayo, ang iya nga pagtipig magapadayon sa aton tagsatagsa ka mga kabuhi. May mga tinion nga hindi kita komportable. Apang dapat tindugan naton ina kinibaluan naton nga amo inang kamatuoran. Kag ang Ginoo pilakadlaw, He will vindicate us of our stand for Him. Amo ini ang kamatuoran nga makita naton sa pulong sa Ginoo sa aton nga pagpamlandong. Sa madason naman ni broadcast ninyo abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamaayo sa inyo.